Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Oath for Him. Iya ni siya ni Ajmal. Panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokot, bahala ka pag gusto ka. Te, ano ni siya kung simutan? Balik kalma nga citrus nga ginlakutan sa kahoy na no citrusy kag woody na puno ni siya sang prutas, citrus, bulak, kahoy kag hilamon na no nami ang iya nga timpla. Ang angay nga temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Basta hindi lang taman kay init kay base mga slum ka kay kadamo daan sini nga citrus. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have plum, watermelon, blackcurrant, orange, apple, lemon, kag bergamot na masimutan mo gid ang watermelon. Kag ang plum ang kag ang blackcurrant kahatag siya simpag kadulom nga tamis nga hamot. Jutay lang nga tamis. Amo lang na. For the mid, we have jasmine, rose, iris, geranium, kag lavender na ang geranium gahatag siya nga pagkaklaro nga hamot, no? Ang iris jutay lang nga pagkapulbos pero mas klaro ni siya kaysa nga mapulbos. Kag for the base, we have oak moss, musk, cedar, patchouli, vetiver, kag amber. Na ang oak moss, pagkapait nga pagkakahoy, kag cedar, kahoy man. No, patchouli nga pagkaduta, no, kag vetiver nga hilamon. Na, no? Nami ang iya nga timpla, kag nami siya suksokon sa mga okasyon nga formal, no? Kag bisan hindi o formal, okay na siya, no? Pwede mo man siya suksokon adla-adla, basta nami lang ang panahon, hindi lang taman kainit. Amo lang na. Te, kabay pa namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga mga luyag nga pahamot, nga luyag istorya sa akon, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!